Nagbiya na ang 2022 kagang AOS Flight 2023. Nag-abot na gani maghanda na kag maglupad upod sa Ayos Barkada. Antes naton abi-abihon ang mga bag-ong nga kanta ang Divas of the Queendom magabirit anay sang top pop hits ng 2022. Tutukan man ang pagtakop na sang Scam Busters. Kagang spotlight ang magasentro kay Alden Richards nga mag-celebrate sang all-out special birthday sa Ayos stage. May kilalahon man kita nga bag-o nga mga artist kag wala nangin smashing success in 2022 kung hindi tungod sa all-out support niyo nga fans. Gani may special number nga ipatigayon para sa inyo. Bantayan man ang special edition sang Singkilig kag aton updan ang aton Barkada sa top TikTok hits ng 2022. Gani hindi gid pagkalimtan mga kapuso, magtutok sa All Out Sunday sa Domingo, alas 12 sa Udto, diri lang sa GMA.